Mga kapuso, dali-dali nga gindala sa ospital ang 33 anyos nga tricycle driver nga si J.R. Valenzuela matapos matiruhan sa isa ka personnel sa Pavia Municipal Police Station sa barangay Balabag, Pavia, Subong hapon. Base sa impormasyon nagikan sa Pavia MPS, nagpangayo isang bulig ang iloy ni J.R. bangod gin sakit sini kag hana bunon ang iya utod. Sang nagabot sa lugar ang nagresponder nga duwa ka mga pulis kag nakita ni J.R. ginpahayag nga kasubong nagpanik ini. Tion-tion ginsulong sini ang mga pulis kag ginhana nga bunon. Sa tuyo nga depensahan ang kaugalingon ginpalukpan sang isa ka pulis si JR kag ginapasuni na igo sa dughan. Sa pagpakigango sa news team sa hepe sang Pavia MPS, nagpamalibad ini nga hingadlan ang pulis nga nakatiro kay JR. Apang ginkonfirmar sini nga ginbawian sang kabuhi ang biktima sa ospital. Ubon o niya man ang pulis siguro kay gadagan sa yung pulis mo ilagas ginagapakad to lang pulis siya kapakad gasulong sa pulis as a part sang warning yang nag-load pa sa tani isang iya pusil to threaten the natiruhan but ang ginhimo niya sige gyapon ang iya nga lagas sa aton nga pulis kag bunon.